Hello mga bata, ako gali si Sir Steve, ang inyo kaupod sa edukasyon. Sa subong nga adlaw, mayara kita sa bagong nga leksyon. Apang bago kita magsugod sa aton bagong nga leksyon, mayara kita sa isa ka hampang o code games. Anong hampang nga ini? Nakaibalo na bala kamo sa hampang nga 4 pics and 1 word? Yapo sa diin, may ara sang 4 kalaragway kag dapat pagapakto ninyo kung ano ang tinaga ang buot silingon sang 4 kalaragway nga akon igapakita. Dali na mga bata, suguran na naton ang aton nga hinampang. Anong ayhan ang una nga tinaga nga ini? Very good! Ang tinaga ng ina, amo ang busay. Good job mga bata! Ano naman ay han ang masunod nga tinaga nga ini? Very good mga bata! Sakto ang inyong sabat. Suba! Ano naman ay han ang masunod nga tinaga nga ini? Very good mga bata! Sakto ang inyong sabat. Tuburan! Mga bata, ano naman ay han ang masunod nga tinaga nga ini? Very good mga bata! Ang inyong sabat, dagat. Good job! Ano naman ay han ang ulihi nga tinaga nga ini? Very good mga bata! Ang sabat, amo, ang tubig. Good job mga bata! Kaibalo-bala kamo mga bata nga ang mga rehiyon may mga nagkalain-lain nga mga porma sang tubig nga makitaan sa kada probinsya, kag amo ini ang nagapabantog sa probinsya nga ina. Pareho sa nakatungdan Visayas. Diri sa rehiyon kung sa diin kita, may ara sa mga nagkalain-lain nga porma sang tubig, nga diri lamang makita sa rehiyon 6, o kung nakatungdan Visayas. Pareho sang inyong mga nakita sa Laragway. Ang Rehiyon 6 o kung nakatungdan Visayas, kilala kita sa mga turista bangod sa mga nagkalain-lain nga mga porma sang tubig kag duta nga makitaan sa aton rehiyon. Pareho sa Iloilo, makita diri ang Haro Cathedral. Samtang sa Negros Occidental naman makita ang The Ruins. Sa Guimaras, makita ang pinakamatamis nga mangga. Sa may Capiz, makitaan ang pinakamanamit ng mga seafoods. Sa Antique naman, makitaan ang kawa. Kag sa Aklan, makita ang Boracay. Nakalagaw na bala kamo mga bata sa mga nagkalain-lain nga lugar ng ini? Kung nakalagaw na kamo, very good. Pareho kita. Manami, di ba, maglagaw mga bata? Sa liwat mga bata, ano gani ang mga probinsya nga makitaan sa Rehiyon 6? Di bala na leksyonan naton? Ano gani ini mga bata? Very good! Aklan, Antique, Capiz, Iloilo, Guimaras, kag Negros Occidental. Good job mga bata, kay natandaan pa ninyo ang aton leksyon na hanungod sa mga probinsya nga makitaan sa Rehiyon 6. Ang Rehiyon 6, ginabugusan sang Antique, Aklan, Capiz, Iloilo, Guimaras, kag Negros Occidental. Kilala man ang Rehiyon 6 sa tawag nga nakatungdan Visayas or sa English, Western Visayas. Gusto niyo man bala mga bata nga maglagaw liwat sa mga probinsya nga ini?
Dali na! Updan nyo ako! Kay subong nga adlaw, kadtuan naton ang 6 ka probinsya sa Rehiyon 6. Magasugod kita sa Capiz. Sino na bala sa inyo mga bata ang nakakadto na sa Capiz? Kag ano ang inyo ginobra dito? Very good mga bata, kanami galis ang imo eksperyensya sa nagkadto ikaw sa Capiz. Apang sa subong adlaw, isa-isahon naton ang mga porma sang tubig nga makit-an sa probinsya sang Capiz. Amo ini ang probinsya sang Capiz, o mas kilala sa ginatawag nga the seafood capital of the Philippines. Ang mga isla sa Capiz madamo sang dunang manggad sa tubig. Makita ninyo sa Laragway ang mga nagkalain-lain ng mga seafood nga makit-an sa probinsya sang Capiz. Ano ang mga porma sang tubig nga makit-an sa Capiz? Una, ang tuburan sang suhot, makit-an ini sa Dumalag, Capiz. Ikaduwa, amo ang Lake Marugo sang Tapas. Makit-an man ini sa probinsya sang Capiz. Isa sa mga bag-o nga ginakadtuan sa probinsya. Nagaserbi ini nga irigasyon sang tubig sa mga kalapit nga talamnan sang San Juan, San Antonio, kag San Pedro. Nakakadto na bala kamo sa among ini nga lugar? May ara man sa suba sang Panay nga makit-an sa palibot sang Capiz. Amo ina mga bata, ang mga porma sang tubig nga makit-an sa Capiz. Una, ang tuburan sang suhot, ang Lake Marugo, kag ang suba sang Panay. Wow! Kanami gali mga bata sa probinsya sang Capiz. Makit-an nyo sa probinsya ang nagkalain-lain yung mga seafood. Amo ina ang rason nga gintawag ini nga seafood capital of the Philippines. Ang masunod naton nga kadtuan, amo ang Aklan. Ano naman ayhan ang makita naton sa Aklan? Ano naman ayhan yung mga porma sang tubig ang makita naton sa probinsya nga ini? Dalinda ang mga bata, magupod na kamo sa akon. Mga porma sang tubig sa Aklan. Makita diri ang bantog nga baybay sang Boracay. Nakakadto na bala kamo mga bata sa Boracay? Kung nakakadto na kamo dito, makita nyo ang maputi kag mapino nga balas nga sa Boracay lang makit-an. Ang masunod, amo ang Hawili Falls. Ang Hawili Falls, isa ka busay nga makit-an lang sa probinsya sang Aklan. Di bala mga bata, panami magpaligo sa Hawili Falls? Sa liwat, ang mga porma sang tubig nga makit-an sa probinsya sang Aklan, amo ang baybay sang Boracay kag Hawili Falls. Kanami gid man gali mga bata sang isla sang Boracay nga makit-an naton sa probinsya sang Aklan. Nakahibalo na bala kamo nga kaisa pa lang ako ka beses nga nagkadto sa Boracay? Kag kun ako pamangkoton liwat, gusto ko gid dito magbalik. Bangod sa Puerto Capino kag puti nga balas. Ang masunod naman naton nga kadtuan, amo ang probinsya sa Antique. Nakahibalo bala kamo nga Antique, mas kilala ini sa tawag nga where islands meet the sea. Naayhan mga bata. Dali na, ibaloon naton kung nga aging tawag ini nga where islands meet the sea. Maglagaw na kita sa Antique. Ang masunod nga probinsya nga aton pagakadtuan, amo ang probinsya sang Antique. Mga porma sang tubig sa Antique. Una, ang baybay pakadto sa isla sang Nogas. Kung magkadto kamo mga bata sa isla sang Nogas, dira kamo malabay sa may siraan hot spring. Magasakay kamo sa isa ka gamay nga bangka pakadto sa isla sang Nogas. Ang masunod, amo ang siraan hot spring. Hot spring o kontuburan. Ginapatihan nga kung magkadto ka sa siraan hot spring kag maligo sa ila mainit nga tuburan, magaayo ang imo ginabatsyag.
Nakakadto na bala kamo diri mga bata? Ang masunod, amo ang Malumpati Cold Spring. Isa man ini ka tuburan nga makit-an sa probinsya sa Antique. Ano ayhan ang kinalain sang isa ka hot spring sa cold spring? Very good mga bata, insaktong imo sabat. Kung hot spring, ang tubig sa tuburan mainit. Kag kung cold spring naman, ang tubig sa tuburan malamig. Ang masunod, amo ang isla sang Mararison nga makita man ini sa probinsya sa Antique. Kung magkakadto kamo sa isla sang Mararison, masakay kamo sang isa ka bangka, mga 30 to 40 minutes halin sa mainland. Kag pag-abot ninyo sa isla sa Mararison, makita ninyo dito ang malaba nga bukid, nga kung sa diin may tupad ini nga baybay, kag maputi, kag pino nga balas. Di bala mga bata, manami man maglagaw sa East Antique. Ang mga pormas ng tubig nga makit-an sa probinsya sa Antique, amo ang Siraan Hot Spring, Malumpati Cold Spring, baybay sa Nogas Island, kag baybay pakadto sa isla sang Mararison. Ang mugaliin na ang rason kung nga ang Antique gintawag nga where islands meet the sea. Bangod gali kay ginapalibutan ini sang madamo nga bukid kag dagat. Ang sunod naman nato nga katuan amo ang isla sang Guimaras. Sinuna sa inyo mga bata ang nakakadto na sa Guimaras? Kag anong inyo ginobra sa nagkadto kamo dito? Ako, nagkaon ako sang perti katamis nga mangga. Nakakaon na bala kamo sang paho ali sa Guimaras? Dali na mga bata, magkadto na kita sa Guimaras. Ang Guimaras, kilala sa tawag nga the home of sweetest mango in the Philippines. Madamo nga baybay ang makit-an sa Guimaras. Kag di bala kung magkadto kita sa Guimaras, masakay kita sa pump boat, 15 minutes halin sa Iloilo. Ang isa sang Guimaras kinabugusan sa mga nagkalain-lain nga baybay. Makit-an man ninyo diri ang malapad nga baybay nga nagapalibot sa isla sang Guimaras. Ano ang mga pormas sang tubig nga makit-an diri? Una, baybay sang Alubihod. Isa ini sa pinakasikat nga baybay o kon resort nga ginakadtuan sa mga turista kung sila maglagaw sa isla sang Guimaras. Ang masunod, amo ang baybay sang Magic Island. Nga gintawag ini nga baybay sang Magic Island o kon Magic Island. Bangod, kung high tide, nagadula ang island. Kag kung low tide naman, makita muliwat ang island. Amo ina ang rason kung nga aging tawag ini nga Magic Island. Ang mga porbas ng tubig nga makit-an sa Guimaras, amo ang baybay sang Alubihod, baybay sang Magic Island, kag dagat sang Guimaras. Ang masunod nga probinsya nga aton kadtuan, amo ang probinsya kung sa diin kita subong. Ang probinsya sang Iloilo o ang Iloilo City. Kilala ini sa tawag nga the City of Love. Nga ay hangin tawag ini nga City of Love. Kay balo-bala kamo sang rason? Dali na mga bata, maglagaw na kita sa Iloilo kag hibal-on naton kung ano ang mga pormas sang tubig nga makit-an naton sa probinsya nga ini. Ang masunod naton nga katuan amo ang probinsya sang Iloilo. Sa probinsya sang Iloilo, makita man ang mga nagkalain-lain nga pormas sang tubig. Ano ang mga pormas sang tubig nga inyo nahibaluan nga makita sa probinsya sang Iloilo? Una, Nadsanhan Falls sang Ibaras. Ang Nadsanhan Falls, isa sa pinakamanami nga busay nga makit-an sa Iloilo, kag sa liwat makita ini sa Igbaras. Dagat sang Sibuyan.
Amo ini ang dagat pakadto sa kilala nga Isla Gigantes. Makita nini sa Carles. Kung magakadto kamo gani mga bata sa Isla Gigantes, masakay kamo sa barko o kung sa pump sang 2 ka oras halin sa mainland sang Carles pakadto sa Isla Gigantes. Madugay man ang inyong nga biyahe, pero pag abot ninyo sa isla, nami katama kag matahom ang inyong makitaan sa Isla Gigantes. Amo ini ang isa ka laragway sang nagkadto ako sa Isla Gigantes. Ikaduwa ko na nga beses nga magkadto sa ini nga lugar. Apang gusto ko pagid magbalik, amo ina katahom sang Isla Gigantes. Hari pagid ang mga laragway. Makita ninyo ang dagat, nga maputi, ang balas, kag ang Blue Lagoon. Ang masunod, amo ang suba sang Iloilo, o kilala sa tawag nga Iloilo River. Nagapalibot ini sa syudad sang Iloilo. Ang masunod, amo ang suba sang Haro, nga makitaan sa distrito sang Haro. Ang laragway nga ini makita sa tabok suba sa Haro. Agho Island sa Concepcion. Ang Concepcion isa man sa lugar sa Iloilo nga kung sa diin manami nga kadtuan bangod malapad ang porma sang tubig nga makita diri kag kung magkadto ikaw sa nanari-sari nga mga island matahom ini kag nami balik-balikan. Ang mga porma sang tubig nga makitaan sa probinsya sang Iloilo hamo ang Busay sang Nadsanhan, suba sang Haro, suba sang Iloilo, baybay pakadto sa Agho Island, kag dagat sang Sibuyan pakadto sa Isla Gigantes. Balaan-balan ninyo mga bata nga gintawag kita nga City of Love, bangod ang mga Ilonggo malalambing daw magsalita. Kaya tinawag tayo na City of Love. Ang ulihi nga probinsya nga aton pagakadtuan sa subong nga adlaw amo ang probinsya sang Negros Occidental. Ano naman ayhan nga mga porma sang tubig ang makita naton sa Negros Occidental? Dali na mga bata, maglagaw na kita sa Negros Occidental. Ang pinakaulihi nga probinsya nga aton pagakadtuan amo ang Negros Occidental. Ano ang mga porma sang tubig sa Negros Occidental? Una, Mambucal Hot Spring. Gintawag ini nga hot spring bagod mainit ang tubig kag ang iba niya mga nagakadto diri, nagakadto sila sa Mambucal para mag-ayo ang ilang mga balatian. Masunod ang Mag-Aso Falls nga makita sa Kabangkalan City. Isa man ini kabusay nga makitaan sa Negros Occidental sa Kabangkalan City. Ang masunod amo ang Humabo Island sa Negros Occidental. Amo ini ang mga porma sang tubig nga makitaan sa Negros Occidental. Sa liwat, ang Mambucal Hot Spring, ang Mag-Aso Falls sa Kabangkalan City, kag ang Humabo Island sa Negros Occidental. Ang Rehiyon 6 ginbugayan sa nagkalain-lain nga porma sang tubig. Ang pila sa mga ini ang nagapabantog sa kada probinsya. Kag ang kada porma sang tubig nga inyong mga nakita kagina, amo ina ang nagpabantog sa probinsya kung sa diin ini makitaan. Ang mga turista nagakadto diri para makitaan ang mga bantog nga porma sang tubig. Amo ina ang rason nga nagadali kita matapos ang COVID-19 kag ang pandemic nga ini. Agod makakadto na kita sa mga narisari nga mga porma sang tubig nga makitaan sa Rehiyon 6 o kon nakatungdan Visayas. Ano nga mga porma sang tubig ang makitaan sa kada probinsya? Kung nagapamati kamo sa aton leksyon, sigurado ako nga masabat nyo ang pamangkot nga ini. Ano nga porma sang tubig ang makitaan sa Aklan? Very good mga bata! Ang baybay sang Boracay, kag ang busay sang Hawili. Ano naman yung mga porma sang tubig ang makitaan sa probinsya sa Antique? May ara kita 4 ka porma sang tubig nga makitaan sa probinsya sa Antique.
amo ang Siraan Hot Spring, Malumpati Cold Spring, Nogas Island, kag Mararison Island. Ano naman ang mga porma sang tubig ang makit-an sa probinsya sang Capiz? Ano ganito kaginang ginhambal ni Sir? Very good mga bata, insakto ang inyong sabat. Ang tuburan sang Suhot, ang Lake Marugo, kag ang suba sang Panay. Amo ini ang mga porma sang tubig nga makit-an sa probinsya sang Capiz. Ano naman ayhan nga mga porma sang tubig ang makit-an sa probinsya sang Guimaras? Correct. Baybay sang alubihod. Ano pagid mga bata? Very good. Ang baybay sang Magic Island. Kag ang dagat sang Guimaras. Very good mga bata, kay nagapamatigid kamo sa atong leksyon. Ano ayhan nga mga porma sang tubig naman ang makita sa probinsya sang Iloilo? Sa probinsya kung diin kita nag-istar. Correct. Busay sang Nadsanhan. Ano pagitugan ni kaginang ginhambal ni Sir? Dagat sang Sibuyan. Suba sang Iloilo. Suba sang Haro. Kag Agho Island. Samtang sa Negros Occidental naman, makit-an ang Mambucal Hot Spring, Mag-Aso Falls, kag Humabo Island. Subong kay nahibaluan na ninyo ang nagkalain-lain nga porma sang tubig nga makit-an sa rehiyon bilang isa ka grade 3. Paano ninyo halungan kag amligan ang mga porma sang tubig nga makit-an sa nagkalain-lain nga probinsya diri sa rehiyon 6? Very good mga bata. Dapat gid naton halungan kag amligan ang mga nagkalain-lain nga porma sang tubig nga makit-an sa rehiyon 6. Kung magkadto kita sa mga porma sang tubig nga ini, hindi dapat naton ihaboy ang aton mga basura sa bisan diin lang. Kag halungan, amligan kag palanggaon gid naton kay ginhatag ini sa aton sang Ginoo. Amo ina ang rason nga dapat halungan gid naton ini. Para sa inyo activity sa subong nga adlaw, ang inyo kinahanglan amo ang clay kag isa ka illustration board nga 1/8. Anong inyo obrahon diri? Di bala kagina nakita ninyo ang nagkalain-lain nga porma sang tubig nga makit-an sa Iloilo, Aklan, Antique, Capiz, Guimaras kag Negros Occidental. Ang inyong obrahon gamit ang clay, magporma kamo sang nagkalain-lain nga porma sang tubig kag ibutang ninyo ini sa illustration board. Nakuha nyo bala mga bata? Dali na! Sugura na ninyo ang inyong obra. Batayan ng gawain o rubrics. Creativity 40%, Presentation 25%, Content 20%, Originality is 15%, a total of 100%. Amo ini mga bata ang akon pagabasihan sa inyong activity. Kabay pa nga mag-enjoy kamo nga mag-obra sa kalain-lain nga mga porma sa tubig gamit ang clay. Para sa akon pagtakos sa inyo ihibalo, butangi sa mga impormasyon ang graphic organizer. So makita inyo mga bata ang isa ka graphic organizer na kung sa diin may nakasulat lugar, porma sang tubig, ngalan, kag kinaiya. Halimbawa, paano niyo ini sabtan? Halimbawa, lugar, Iloilo. Porma sang tubig, Suba. Ano ang pangalan sang porma sang tubig nga ini? Suba sang Haro. Ano ang iya kinaiya? Malaba, matahom, kag madamo pagid nga iban. So sabtan ninyo kung ano porma sang tubig nga akon ginleksyon sa Guimaras, Aklan, Capiz, Antique, kag Negros Occidental.
Para sa inyo dugang hilikoton, magpangita sang laragway sa nagkalain-lain nga porma sang tubig nga makitaan sa rehiyon. Itapik ini sa isa ka bond paper. Sa idalom sang laragway, magsulat sang isa ka malipot nga parapo na hanungod diri. Sa liwat, madamo gid nga salamat sa inyo mga bata. Sa inyo pag-upod sa akon sa aton bago nga leksyon, parte sa porma sang tubig. Sa liwat, ako si Sir Steve, ang inyo kaupod sa edukasyon, nga nagahambal, hindi gid dapat pagkalimtan ang magtuon. Madamo gid nga salamat, paalam,